no? Tay kiti kundi gipagwa ini ni Secretary Binhar Abalos, no? Ang ining sabahin niya makabanan, no, sang issue, no, with regards siya sa sining illegal drug trade. Tay kiti amo pulis naton kapulisan ta, no? Kuan giniya mo, no, nang tawag sa gani ng prone, no, gid ni sila iha sa sining mga tentasyon, no? With regards sa bahin sa illegal nga droga, ti ano mala ang makuha na sang aton ng mga kapulisan sa illegal nga droga? Una bes, no? Ti siyempre, transaksyonon sila sa madrugista nga mahatagan sa proteksyon ng ila sa ring illegal nga aktibidad. Ti anong rason nga ang nagakatintar dira, no, ang aton sa ring mga kapulisan, no? Bisan mga barangay official pagani, no? Mga barangay kagawad, kaya lidig sa barangay, no? Nga ang nagakatintar ini sila, no? So, isa sa mga ginalantaw naton diri, no, nga mga rason kung nga ang ini sila makabanan ang nagakatintar, ini it's because sagsiding kwarta, no, or kabaylo sini diri makabanan sa ginatawag iya nga payola. Payola, no, because ang payola sa bahin, no, sa diri makabanan sang illegal nga droga. So ti dako dano dula totoo, no, do dako na nga kwan wait internet. Dako na sini makabanan yang tsansa man ni, no, para sa ila. So iban, no, daw nagakatahap man ni nga mag-engage sa amuning malikuton. Pero ti sa punto nga kung pwede taguon ta lang ini. Ti mag hilusog tanay sa transaksyon, no, ti ara naman dada ang barginanay, no? So sige, tagaan ta ka sa proteksyon, no? Ti niya realidad gid niya, hindi ta man ni hindi ta man ni balandra, hindi ta man ni waragwag dire kun way kita sa may nabiluan nga police general nga nagabaton, no, sang payula ka nagaka-engage sa bahin sa illegal drug trade, no? So kung magsugtanay ti ara naman nada, no, ang